May nga po Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook ag sa amon nga YouTube channel. Kag subong mabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Milling season, pagasugura na sang SRA sa bulan sang Setyembre. Mag-asawa nga senior citizen nga sakay sa motorsiklo patay sa mabungguan sang SUV nga ginamaneho sang pastor. Mananagat nga taga Cadiz nga na-missing, nakit-an sa bantayan, luwas na sa katalagman. Bagyo sa gwa sang PAR, ginamonitor sang Pag-asa. Kag sa good vibes, isda nga na bakal sa merkado, pinasahi. May unto nga daw, iya katawo. Inataran sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, may panibagong tropical depression na naman nga gina-monitor ang Pag-asa sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Bisan makagwa na sa PAR ang bagyo nga Egay, padayon sini nga gina-enhance o kun pagpabaskog sa nga southwest monsoon o kun hangin habagat. Gani padayon sa gihapon ang maulanon nga panahon. Sa masunod nga duha tubtob tatlo ka adlaw mangin maulanon sa gihapon sa Western Visayas nga nagalakip sang Bacolod City kag Negros Occidental. Mangin mabalod sa gihapon ang baybayon tugas ang gale warning. Ang tropical depression o kun bagyo ang yara sa 1,585 km east sang Eastern Visayas sa guwasang PAR kag sa subong. Wala pa sang direktang epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Ginalantaw nga posible nga makasulod gid man ini sa PAR sa Sabado sang gabi o kun Domingo sang aga kag pagatawgon ini nga Falcon. Ginapaabot nga hindi ini maglandfall. Lunes ang hapon o kun Martes sang aga, ginapaabot naman nga magwa na ini sa PAR. Sa number 9, missing nga mananagat kita taga Cadiz City sa may Bantayan Island sa Cebu na nakit-an. Nakita na ang missing nga mananagat kita taga Cadiz City nga si Jolly Biating Jr. nga gid-report sa iya utod nga si Jocelyn nga missing ang nakit-an na sa Bantayan Cebu. Sa post si Jocelyn subong aga nagpasalamat ini sa tanan nga pangamuyo para sa iyang utod. Gikan sa lakawon may gindulo nga mga materials sa iyang amo si Jolly sa Sagay City kag sa mapauli na nawasak ang iya sini ginasakyan nga bangka. Nakapahibalo pa sa iya sini nga utod. Humalin pa sang kagabi ang pangita sa iya sang rescuers. Suno sa iya utod nakahibalo man ini maglangoy kag nagsuksok sang life jacket sang nawasak na ang iya nga bangka. Kay na ginpahibalo si Jocelyn sa otoridad nga luwas na sa katalagman si Jolly kag didto nakalabot sa Bantayan Island. Sa number 8, sa sinilang tuig na human kayo ang Burgos Public Market. Pero may nakita na nagatubod ang ulan. Pero sunod sa nagakaayo, inigid man ang design sang atop. Basta gani mag-ulan, nagasige man tulo ang ulan sa kilid sang Burgos Public Market. Gani nagadanaw man ang alagyan. Sa sini naman nga side, may ginapang butang na lamang ang mga manugbaligya nga styrofoam boxes para amo nga magsalod sang tubig ulan. Sunod sa mga vendors, ginhambalan sila sang engineer sang contractor na nagkaayo sa merkado. Nga amugid sini ang design sang atop. May gap sa tunga. Mayo man kuntani sunod sa mga vendors kay makasulod diri ang hangin kag butlak sang adlaw. Pero kung mag-ulan na, nagasulod man pati ang tubig. May mga nagkaladanlog na gani diri sunod sa mga empleyado sang poso nga nagabantay sa merkado. May manugbukas pa nga kalan-an diri. Ang problema kay nagariktagid tubod ang ulan sa iya sini nga puwertahan. Kumapon ba na simpilido doon? Basta nagsaya ka kada, masulog pa natin yun. Oo. Ang hangin pa. Di kung saradaan mayo, dito naman. Kaya mo naman yung problema. Ang naman ay ulan. Pag-ulan naman, basa naman, sulod. Tingnan na na, wala man. Wala na sa nasiligan naman naman kung tapos ulan. Ganun kaya may problema pag ang open na daw ang karinggariyaw. Oo. Mabasa ay lang ang customer kung mag-ulan. Problema na kung magulan, di sulod sila rin. Ito yung mga vendors, iban ka reklamo man. Oo, Kay Danaw. Danaw. Danlog. Yan log eh. Pero yung tayo tirahan, naman yun, danlog din yun. Kamog binilit ka no. Kamera, nagkakatumba da? Mga tigulang. Mga tigulang. Kakadanlog da. Oo. Sa number 7,
Bacolod City Mayor Abby Benitez nagpabutyag sa pagkadismayado sa airline company. Wala man napunga ni Mayor Benitez ang pagkadismaya tugas ang delay sa iyang biyahe sa Cebu Pacific pabalik sa Bacolod sa kagabi halin sa Manila. Inoras nga na-stranded siya sa airport upod sa pilaman ka mga pasahero. Wala pagid nagpalarehos ang ginapagawa nga departure times ang airline company sa sulod sang airport kag nagakambyo-kambyo ang mga gate assignment sa makapila ka beses. Pigaw ang information dissemination suno sa alkalde. Suno pa sa iya, nagpakig-angot na sa iyang Cebu Pacific kag nagpasalig nga tagaan sang atensyon ang kakulang sang information dissemination kag pagtatap sa airline staff sa mga naperwisyo nga pasahero. Nahangpan sa alkalde nga mahimo apektado ang serbisyo sang airline tugas ang Bagyo Egay o galing, wala man sa kasubo nga problema nga naeksperyensya ang mga pasahero sang iban nga airline company. More so very crucial ang pabalon kinilang passengers sang real score. So, kay kabudlay daw hanging ang mga tao. Sa malain pa ginambal na sa mga pasahero patunon talaga. So, hindi man na muna. Nag-reply ang management, Mayor, say Nag-reply. anong hambal? They'll look into it, they'll investigate, and get back. So, I think acknowledge man nilang, especially kagapon, was a difficult day sa ito tungod. Sa number 6, bangkay isang isa ka babae na sapwan sa suba sa Pamplona, Negros Oriental. Pasado lasay sang aga kahapon, sang may nagpadulong nga isa ka concerned citizen sa talatapan sang Pamplona PNP. Kag nagpahibalo nga mayara ini sa nakita nga bangkay sang tawo sa suba, sakop sang barangay Banawe, Pamplona, Negros Oriental. Gilayon nga nagpatigayan sang investigasyon ng kapulisan sa insidente. Kag natukiban nga ang biktima amo si Eileen Viliran Tumaroy, residente sang barangay Kandauay, Dumaguete City. Gin-claim na sing inablos ang biktimang iya bangkay sa puninarya. Sa post-mortem examination nga ginpatigayon sa bangkay sang biktima, pagkalumos ang ginapatian rason sang iya sini kamatayon. Sa number 5, isa ka motorcycle rider patay matapos malumos isa niya pagkakaupod, nagapabilin sa gihapon na missing sa Ayungon, Negros Oriental. Nasapwa na bangkay ni Verlmark Kaligid Muhares, 23 anyos kag residente sa barangay Nalundan, Bindoy, Negros Oriental. Samtang ang missing rider, ginkilala kay John Mark Alinyabo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagpadulong ang mga biktima sa isa ka birthday party sa ilahimata sa barangay Batuma, Binay, Negros Oriental kag ulihi nga nakitaan pasado alas 8 sa kagabi. Kahapon sang hapon, nasapuan ang lawas ang back rider sa isa ka suba sa sitio Manlawaon, kag ang driver naman ang missing sa gihapon. Parayon ang pagpangita sa iya sang otoridad. Sa number 4, sa Banwa sang Valladolid, mag-asawa nga senior citizen patay sang mabungguan ang ila motorsiklo sa isa ka SUV. Patayng rider kang iya angka sa motorsiklo sang mabungguan sang SUV sa National Highway sa Purok Himaya, Barangay Bagumbayan sa Banwa sang Valladolid pasado alas 7 kaina sang aga. Suno kay Police Captain Bonifacio Galvez, Deputy Chief sang Valladolid PNP. Ginkilala ang mga napatay nga Mosanday Alfredo kag Felicidad Barte, mag-asawa nga taga Hinigaran, kag nagapangidaron 73 kag 62 anyos. Sa investigasyon sang Valladolid PNP, ang SUV kag motorsiklo parehos nga gikan sa norte kag padulong sa sur. Maaliko kung tani pawala ang motorsiklo sang mabungguan sang SUV nga ginadala sang isa ka pastor. Wala giningadlan sang PNP ang driver sang SUV. Nag-istoryahanay na ang kampo sang pastor kag ang pamilya sang mga napatay. Sa number 3, Mayor Abby Benitez magaduso nga masuguran man ang Guimaras Negros Bridge kadungan man sa pag-construct sang Panay Guimaras Bridge. Labi nga ginakalipay ni Mayor Abby Benitez nga masugura na ang construction sa masobra sa 32 kilometros nga Panay Guimaras Negros Bridge project sa digmaan sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang alkalde amuman ang chairman sa Western Visayas Regional Development Council ang nagsiling nga mauna ang construction sang Taytay nga magaangot sang Iloilo Province kag Guimaras. Pero igaduso niya nga madunga na lang ang construction sang Guimaras Negros Bridge nga nagalaba sa masobra 19 kilometers. Initanan ang ginapaabot mahuman sa idalom sang Marcos administration.
Siguro pwede tayo lobbying, ay itungan na lang. No? So, at least we don't waste time. No? Mintis nga gina-obra nila ang Iloilo, Guimaras, obraw naman nila ang Guimaras, Negros. So, namin to, Sona, I like what I heard about passing niya. Batian niya man, no? I think he said much work has to be done. Sa number 2, Barangay 39 ang magadeklarar sang state of calamity bangod sang epekto sang baha. Naglabot man sa masobra 1,000 nga mga residente sa Barangay 39 ang nahalitan sa baha tugas ang pag-ulan nga dala ni Bagyo Egay sang Martes. Gani nagdesisyon si punong Barangay Jude sa Losada nga magdeklarar sang state of calamity agud mabuligan ang mga apektado nga pamilya. Pinaagi man sa paggamit sang pondo halin sa calamity fund sang barangay. Pila sa masobra 340 ka mga pamilya gin-evacuate ang nakabalik na sa ila puluyan. Magluwa sa Barangay 39, ginatunan man sang Barangay Singkang Airport punong Barangay Rosini Distrito nga ipaidalom sa state of calamity ang barangay nga isa sa labing nga naapektuhan sang pagbaha sa syudad. May 104 man ka mga pamilya ang gin-evacuate kag karon nakabalik na sa ila balay sa magtahaw ang baha. Sa record sa Bacolod DRRMO, may 100 pa nga mga pamilya ang gin-evacuate sa 6 ka mga barangay ang nagapabilin pa sa mga evac centers. So, makakuanay, emergency meeting ko sa akong council para may bulig mo sa pumuluyo kung anong mahimo pa istoryana mo to karon. Pero madiklari ko sa state of calamity sa akong barangay kaya mo ginapiktuhan ng mga pumuluyo ko. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Milling season ang pagkasugura na sa bulan sa Setyembre. Sugar Regulatory Administration pagatunan ang paghatag sa bulig sa mga small sugar planters nga maapektuhan sa pagbalik sang tradisyonal nga pagbukas galing sang mga sentral. May report si Nico Delfin. Kung basehan ng crop years ang ginsugura ng galing sa nagligad nga Agosto, nagalabot sa masobra 432,000 metric tons ang kabilugan nga nagaling nga kalamay sa digman sa records sang Sugar Regulatory Administration. Ugaling naglabot lang sa 2,800 pesos per LKG ang sako sang kalamay. Manubo ko ni kumparar sa tag 3,300 per LKG nga sako sang kalamay sa bulan sang Setyembre. Suno kay Acting SRA Administrator Paul Ascona, nagapakita nga may kapin 700 million pesos pakuntani nga income ang nadula sa mga sugar farmers. Kung ikumparar ang kabilugan nga 1.8 billion pesos nga income sang Agosto sa 2.5 billion pesos nga kita sang Setyembre sang nagligad nga tuig. Inimana nang inbasihan kung nga nadesisyonan sang SRA nga ibalik sa bulan sang Setyembre ang pagbukas galing sa mga sugar central taliwa sa panawagan sang katapos sang Sugar Council nga i-reconsider ang pagsugod sang galing sa Agosto. Based on the LKGTC difference, why will we force milling in August and lose production? Kulang na tangadaan eh. So we're trying our best to try and hit the peak tani, harvest at the sugarcane's peak. So actually, when the sugar mill approached me and talked to me, I also asked them na we have to support our requests tani with data. Nahangpan sa pamunuan sang SRA nga madamo sa mga small sugar planters ang nagahulat sang temprano nga pagbukas sang galing agod man may pangsustento sa ila kinahanglan. Gani ginatun-an man nila ang posible paghatag sang assistance kung kinahanglan. Ginsiling man ni Ascona nga malayo ang posibilidad sang overage cane o kung pagkalaya sang tubo. Mangod kon basehan, isa lang ka milling company ang una nga nagabukas kun Agosto. That sugar mill and the sugar association of that mill and the officers of that mill belong to one of the federations who signed the letter. So that is very understandable as well. They should also support their own sugar mill. Ang SRA ang nagahatag sang approval sa mga sentral sa pagsugod sang galing. Ang tradisyonal nga milling season kon Setyembre ang nabase man sa science kag santo sa panahon. Ginapaabot naman ang pagsira sang galing kada Abril. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Kag sa good vibes, isda nga may unto sang tawo o kon isda nga nakatulon pustiso. Inimpila lang sa mga palamangkotanon sang iban sa nabakal nga isda sing isa ka Bacolod noon
sa Central Market. May report si Romeo Subaldo. Sa una mo nga tulok, pinsaron mo nga untugid man katawo. Kani naglibog ang ulo ni Cristina Cusi kung nga amo siniyang itsura sa nabakal niya nga isda sang Lunes sa Bacolod Central Market. Tagsin ang tumpok sa pinggan. Duha ka tumpok ang iyagin bakal. Paghugas nila sa ilang nga balay, dito na lang sila nakadipara nga daw kasawasang hipon sang isda. Daw iya katawo. Pero ang iban nga parte sang isda, okay man. Maya-maya man inikuno. Nasamuan lang gid kuno sang lain naman nga klase sang isda. Cut na gid siya. So, kada pinggan, 100 pesos na. Okay. May ara man 50. Pero sa mo itong isda nga ulo, 100 na. Timing, duwa bilin. Tinagamba ko nga. Na siya, ina yung busa na lang ni ma'am kay Miara. Sa skili din kay Pamang ko na lang yung simo. Oo. Kaya mo ito yung baka ko 200. Si Paradamo, yung Paman. Paso napuli na kami din. Ay, sunod na sa plastic mo. Oo. Bisan gani ang kaupo niya sa balay nga si Grace, nga amo ang naghugas ng isda, nagapalanindog ang balahibo samtang ginahugasan ini. Hindi siya makagwanta, gintawag niya si Tina kagin pahibalo. Ako ginitin mo tadal ko. Aliskisan una. Tapos sambal ko mga 2 minutes siguro. Sige ko, siling ko. Ala, ting, kadto, di bala? Yung pakita ko sa iya. Tanan kami Aga ako. panindog blaybo ko. Sige ko, tinlo mo muna. Tapos sige ko lang imutan. Mga 2 minutes siguro. Hindi ko maributay. Gintawag ko siya. Hindi ko lang tawa niyo, di bala, Ginpost niya sa Facebook ang video kag photos ng amo nga isda, kag bisan ang mga netizens nakibot. Ano nga isda bala kuno ang may amo sini klase nga unto kun basi nakatulon lang sa pustiso. Ginpamangkot ta ang mga manugbaligya sang isda sa Burgos Market. Si Moises Estorco nga 36 na katuig di nga baligya sang isda nakibot sa iya nakita. Pananaw niya, tawo ang yara sa video. Ano ka tuwing ka binigay isda? 36 years. Ha? 36 years. Sa 36 years, kita ka isda nga mo naman to? Wala. Wala gina? Wala. Ano paglantaw mo niya? Tao na yaw, yes, unto sa tao. Puta na to, anong untoy na ako? Tao na ako. Dalagko man kuno nga isda ang iya ginabaligya pero amo lang sini ang ilang nga unto. Suspetsyo nila, butiti nga dako ang amo nga isda. Ay, basi, butiti, ako na ako. Dako ka butiti? Posible? Oo, nara. Dong, kita butiti nga ako na ako. Dong, tuwan na nga, yes, tao yan, unto ako. Meron na gali? Nara na. Ang ini naman nga manong isda, nakasiling man nga email da kuno ang isda sa video. Kana! Milda! Ano? Milda! Anong milda man? Milda na! Milda! Milda, araw! Galing, ginbase niya sa lawas ang isda. Ang problema, kay lain man ang lawas, lain man ang ulo. Ang tawag sa iban, dayaon nga isda. Lain ang ginadeklarar nga ngalan sa isda, lain man ang ginabaligya. Mga dayaon ng isda. Ang nga dayaw na. Yung baligyan nila, lain na ngalan, lain man ang ngalan. Pero para kay Tina, may natun-an na siya nga leksyon sa natabo sa iya. O si saon gid anay ang ginabakal nga utan man, prutas o kun isda. Gidya ga comment, pakita ako, pustiso, gid ko no, nakatulong pustiso, muna Nakatulpo si Iso ang isda? mga mamo na. Tigal-tigal, di ba? Go, gaangot kidya yung ngipon niya. Pinalaga na yan. May ano siya, may ngislo. Baga nila ko 1 year na ba may braces na. Oo, mga mo, pakita, mga comment nila, may braces, ano. Wala na nila ginluto ang isda kagin pilak na lang. Pati ang lawas, sang lain man nga isda nga nabakal nila, ara lang sa gihapon sa sulod sa container. Wala mo nagkakasalan ice cream sa bata. Tanda niya mo batay ko. Abeb, smile ba? Hindi ko nang tao. Kung bisan ako guro, baka bakala mo itong isda. Hindi ko guro magkaon man. Kung baan man ko magkaon. Wala man ko tanong, mangguro kung sino ang dentista no, sang amo nga isda. Pero ang lesson learned ko siguro, i-check tagin terming na bakal ta before magpuli. Kaagap ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.